Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagigupod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulun-an sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kagayinan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga Hulubaton kapitulo 19. Kag akon pagabasahon ang versikulo 21. Ang pulong sang Dios nagpahayag sa aton sa mga Hulubaton kapitulo 19 versikulo 21. May madamo nga mga pahito sa tagipusoon sang tawo. Apang ang laygay sang Ginoo magapadayon. I'm kept in His love, moment by moment. I've life from above. Looking to Jesus till glory doth shine. Moment by moment, O Lord, I am thine. Katahom sa sini nga kalantahon, nagapakita ini nga sa tanan-tanan nga tion, kag ambot silingon sini, wala sing tion, nga indi ikaw, kag indi ako, iya, sang aton nga Ginoo. Pagkatapos, nga gintubos niya kita, gikan sa aton nga makasalanan, ginhimo niya kita, nga mangin iya. Siya ang nagpanag-iya sa aton. Ginkabig niya kita nga mga kaanakan niya, kag subong man mga pumuluyo sang iya nga ginarian. Kag ang ini nga relasyon, permanente ini kag mangin-imo ini kag mangin-akon ini tub-tub sa katubtuban. Kag nga indi ikaw kag indi ako mawala, kun indi magapadayon ini. Wala sing anuman niya gahom sa sini nga kalibutan. Wala sang anuman niya butang sa sini nga kalibutan. Nga sarang makahamulag sa aton sa gugma sang aton nga Dios. Ini tungod kay ang kaluwasan ginhatag niya sa imo kag sa akon. Kag ang iniya kaluwasan, siya man mismo ang magapadayon sini. Agod nga iya mahimpit ang iniya kaluwasan didto sa iya nga ginarian. Kag amo iniya ang aton nga paglaom, kag subong man kasiguruhan sang aton nga pagpangabuhi. Ang aton nga Ginoo walay pagbag-o, walay pagbaylo, kag tungod sini kun ano ang iya nga ginsuguran sa aton nga kabuhi, iya ini nga pagatapuson. Kun ano ang iya nga ginsaad sa imo kag sa akon, sa iya nga pagluwas sa aton, iya ini nga tumanon didto sa iya nga ginarian. Kakatahom sini kay nagapahayag ini, hindi lamang sang pagkamakagagahom sang Dios sa imo kag sa akon nga kabuhi, kun hindi sa pagkabilid doon sang iya mga saad para sa imo kag para sa akon. Moment by moment. Now, Proverbs chapter 19, verse 21, there are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord, that shall stand. Many plans are in a man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand. So, kamatuoran, dire galing nga makita na to, no? Nga ang tao madamo ya sa mga plano, mga pahito sing pamaagi, nga ang buta nga iya nga ginaplano kag ginahandom amugid ang matabo. Apang naibaluan naton nga sa pagkamatuod, ang plano, ang tinutuyo, ang handom sang Ginoo sa kabuhi naton amuya ang matuman. Amo iniya ang matabo. Gani ang ini balang dinalan sa kasulatan, nagalarawan ini sang isa kadako nga kamatuoran. Kag nagapatuhoy ini sa ginatawag naton tawhanon nga mga plano, batok sa Diyos nun o kon tinutuyo sang Diyos. Diri naton makita
nga ang tawo ya hasta lang sa plano, apang ang matuman amoya ang tinutuyo sang aton nga Ginoo. Ti ano ang kamatuoran diri nga ginatudlo sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Ang kamatuoran diri nga makita naton nga hindi kita magsalig sa aton kaugalingon, sa aton kinaagman, sa aton abilidad, sa kaalam naton, sa aton kusog, sa aton kabakod, kun hindi magsalig kita ya sa tinutuyo sang Dios para sa aton. Wala ina nagapakita nga hindi kita magpaningwa. Wala ina nagatudlo nga ti mapadikwatro lang kita o kun mag-kursimano sini, kun hindi nga samtang nagapaningwa kita, samtang nagatrabaho kita, ang ato niya pangunauna nga mo sini, Ginoo, ipakita sa akon ang imo nga tinutuyo, plano, kag amo ini ang akon nga himuon. It doesn't eliminate human responsibility. Amo na bla nga kun aton niya nga usisaon ang pulong sa Ginoo, makita naton nga ang pagkamakagagahom sang Dios nagapalig-on lang ina sang responsibilidad sang tawo. Divine sovereignty strengthens human responsibility. Kaya nga man, kung nakita naton nga makagahom ang Diyos sa aton kabuhi, hindi na kita magpaningwa, hindi na kita magpalagyo, hindi na kita magpanginpadlos pa sa iya gali nga paghinakop sa aton. Kaya nibaluan naton nga bisan ano naton kapalagyo, bisan ano naton kapag paningwa, ibalik kid kita sa Ginoo sa iya nga sabak. So importante ini nga makita naton human responsibility and God's sovereignty. Human plans versus God's purpose. Nadunduman ko may isa ka article bala nga nabasahan ko parte sa ginatawag to nila sa unang Fukushima nuclear disaster. Kung madumduman nyo pa, sa Japan ini natabo. Kag ang natabo sini nga may dako nga linog nga natabo sa tunga sang dagat. Kag nagtuga ini sang dako nga tidal wave. Kag ang Japan ay baluan sang mga Hapon nga ang ila nga pungsod ginagamit nga term na earthquake prone kag tidal wave prone. Kag tungod sini, gin-design nila ang ining nuclear power plant. Amo ini nagatag sa elektrisidad sa malapad nga lugar sang Fukushima kag sa mga kaingod nya pagidra nga mga syudad. So ila nga ginubra, nag-design sila sa sina nga planta nga bisan pa intensity 9 tub intensity 10 hindi maguba sang linog ang ina nga planta. Kaya grabe ang halit kung may nuclear leak dra, no? Tungod sang linog. So parang may ara dako gid nga kasiguruhan. Kagilway sa peligro ang makatawhan kag of course ang bilog ang kalibutan. Nag-design sila sa isa ka power plant nga bisan intensity 9 or 10 hindi maguba ang ina nga planta. Apang wala nila makonsiderar nga ang tidal wave gali amo ini ang makaguba sang planta. Ila nga gin-design ang ila nga wall, no? Inang pader nga atubang sa dagat agod nga amo ina ang magapugong sa mabaskog nga balod. Gina-estimate ato kuno nga mga 10 meters ato nga wall nga ginbutang nila nga pader nga makauntat sang sina nga dalagko nga balod. Apang balod nga naghampak sa sina nga syudad mga 14 tub 16 metros. So naglapaw pa sa ila nga tidal wave wall kag nalabot atong nuclear power plant kag dako nga halit ang natuga sa to. Tiyan mo sinabala, no? Bisan ano kapahito sang tawo nga madaog niya ang ginatawag na to nature, ang palibot niya. Pero naibaluan naton nga may mga tinion gid nga madaog
sang palibot sang nature ang tawo. Kag isa ini siya sa mga ehemplo. Sa ginambal naton, human plans versus God's purposes. Human responsibility versus God's sovereignty. Apang isa lang kabutang nga makita naton, nagatudlo ini nga ikaw kag ako magpasakop gid sa tinutuyo sang Dios. Kay ang tinutuyo sang Dios amo ina ang pinakamaayo nga tinutuyo nga sarang naton nga maeksperiensyan sa sini nga pagpangabuhi naton. Tiining aton subong nga ginatun-an sa naligad ni adlaw aton na ini nga ginsugdan. Kag pagapadayunon naton ini kag diri naton pagatakpan ang natabo diri sa Joshua chapter 3. Sa aton nga ginsaysay sa nagligad ni broadcast naton, ang Joshua chapter 3 amo ining tion nga yara na sila sa pangpang sang Jordan River. Kag magatabok lang sila sa Jordan River, kag pagkatapos nila tabok, ila na nga maangkon ang dutang saad. Ang duta ang ginsaad sang Dios sa ila nga mga ginikanan. Kag ti nakita naton diri no, may mga tatlo kita diri kabutang nga gintulan, the regulation, the reason, and then last the revelation. The regulation, ano dira ang makita naton? Naghatag diri sa kasuguan si Joshua sa makatawan nga dapat magauna ining Ark of the Covenant, ang kabansang katipan. Kag pagkatapos ni dapat magasistansya sila mga 2,000 ka maniko, 3,000 feet. Kag pagkatapos ni magasunod sila. Nga ang amo ini ang plano sang Dios. Kag diri naton makita ang kabangdanan, the reason, so that you may know the way you are to go, for you have not passed this way before. Agud may baluan ninyo, kundiin kamo magadto. Ano ang dalan niya inyo pagalaktan, kay wala pa kamo kaagi sa sini nga dalan sa inyo bilog nga kabuhi. Kung sa aton pa bag-o ining eksperyensya ninyo. Kag tungod bag-o ining eksperyensya ninyo, paunaha ang Dios, tuguti nga ang Dios inyo nga mangingiya. Siya ang magagiya sa inyo. Kag dapat nga magsunod kamo sa iya. Amo inang rason dira. Now, ang ikatatlo diri, the revelation. Ano ang matawag naton kapahayagan? Ano ining mga kamatuuran diri? Anong kahulugan sang sini nga butang nga saysay sang Dios paagi sa kay Joshua? Sa ginambal naton ang una gidri, new territory, new navigational system. Bag-o naman niya duog ang ila nga pagagatuan. Kag tungod sini, bag-o naman ang galamiton sa Ginoo nga maghatag sa ila sang kapawa, sang direksyon kung paano nila pagalakton kag subong man ila nga ang kunon ang ina nga dutang saad. Tinay baluan naton nga bag-o nga ginatawag naton duog, kaya nga man ang duog nga ginalinan nila lain ini sa duog nga pagagatuan nila. There is a great difference between the place where they left and the place that they were living. Amo ini makita nato sa pulong sa Ginoo. Now literally, ang Ehipto amo ining duog sang kaulipnan. Ano ya ang dutang saad? Amo ini ang duog sang ginatawag naton kahilwayan. Diri sa Ehipto, kung lang taon naton sa Biblia, amo ini ang duog sang ginatawag naton diri kabudlayan. Kag ang Kanaan, ang dutang saad, amo ini ang duog sang kapahawayan. Ti ano ya ang butsilingon sini sa aton espiritual nga pagkabuhi. Kung usisahaon naton sing maayo ang pulong sa Ginoo, ang Ehipto nagalarawan inigali sang daan naton nga kabuhi. Kag ang ginatawag naton diri Kanaan, promised land, nagalarawan ini sang aton bag-o nga kabuhi. Daan naton nga kabuhi, we are in bondage, in sin,
What about sa aton nga bag-ong kabuhi? We have freedom in Christ. Amo ni nga madamo sa nagatuon sa pulong sa Ginoo nga ang Ehipto amo ning kabuhi naton. Sang wala pa kita naluwas. Kag subong man nga ang Kanaan o kun ang dutang saad amo ini ang kabuhi naton pagkatapos nga kita ginluwas sang aton nga Dios. Diri kon aton nga lang taon, matahom pagidri ang contrast, ang kinatuhay sang ginatawag naton diri Ehipto kag sang Kanaan. Nagambal ang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Deuteronomy chapter 11 verse 10 to 12. Si Moses ang naghatag sa sininga dako nga pahayag sa ila, kay ang duta nga imo ginasulod sa pagtag-iya sa iya indi subong sang duta sang Ehipto nga inyo ginhalinan. So diri palang daan makita naton nga may dako na nga kinalain sa duta sang Ehipto kag sang duta sang Kanaan. Hindi lamang sa physical kundi sa espirituhanon man niya aspeto. Kaya nga man, ano kuno diri, ginlaragwa niya ini sa panguma. Kag amo ini ginhambal diri ni Moises sa makatawan sang Israel. Diin nagasabog ka sang imo binhi kag nagabunyag sini sa imo tiil. Subong sang katanuman sang mga ulutanon. Apang ang duta nga nagatabok kamo sa pagtag-iya sa iya amo ang duta sang kabakuluran kag mga nalupyakan nga nagainom sing tubig sa ulan sang langit. So kung aton ng taon ng ini nga dinalan sa kasulatan, nagalaragway ini sang Ehipto kag sang Kanaan. May dako ang kinalain. Sa Ehipto, patubigan nila ang ila nga patubas paagi sa ila nga tiil. Paano ini? Nga amo ining ginambar sang Dios sa aton. Now, maintindihan naton ini kung makita naton ang duta sang Ehipto. Ang duta sang Ehipto panag ini. Kag tungod sini sa tion niya mag-awas ang Nile River, of course ang tubig malaptagid ina sa patag nga lugar. Kag kon mga naidalom pagani nagapalaog ina ang tubig. Kag nga sa tion nga mag-awas ang Nile River, nagasabog sila sang binhi. Agod nga kon magpanaog na ang tubig, ang binhi magatubo. Amo ina ang makita naton bala sa Ecclesiastes chapter 11, cast thy bread upon the waters. Amo ina ginambal dira ni Solomon sa aton. Actually idea dira nga magsabog sa tubig, no? Nga may ara nga ang tubig dira ambot silingon sina nga ang naglapaw nga tubig, no? Sa suba kag sa tion nga magpanaog na inang tubig, mamat-amat na dayon tubo ang binhi nga gin sabog. Amo na paglaragway dira sa pulo sa Ginoo. Karon ano ang botsilingon sini? Kag masami ginakahunan nila ini. Kag paano ka magpatubig sa makinahon nimo? Ginalapakan nimo agod nga maguba ang kahon kag nga dra maagi kag mag-ilig ang tubig pasulod sa mga kinahon nimo. Amo ni nga ang pagpatubig sa ila paagi sa ila tiil. Amo ina iya ang pamaagi sa mga katawan sa Ehipto. Pag-abot diriya sa dutang saad, anong makita naton? Indi patag, kun indi mga narupyakan kag mga kabukiran. Kag anong ginambal diri sang Ginoo sa aton? Kag nagainom ini sa ulan gikan sa langit. Ang may tuhanon nagasalig sa ila tawhanon nga kinaalam kag sa ila nga kusog. Agod nga makapatubas sila sing maayo. Pag-abot nila sa Ehipto o kon halin sila sa Ehipto, pagadto sila sa Kanaan, anong hambal sa Diyos? Indi kamo magsalig sa inyo kaugalingon, sa inyo nga kinaalam, agod nga magtinad ang inyo patubas. Kung hindi magsalig kamo sa akon, nga samtang nagasabog kamo, magaulan.
Samtang nagapatubo kamo sang inyo nga mga patubas, magaulan. Kag kun anyon ninyo ang inyo nga patubas, magauntat na ang ulan. Kay ako ang magapakamaayo sa inyo, tudluan ko kamo nga magsalig sa akon, hindi magsalig sa inyo kaugalingon. Katahom sa sinabala nga kamatuoran nga makita naton. Kaya nga man, diri gali naton makita. Egypt, it speaks of life of human ability. Whereas, Canaan, life of faith. Pagtuo. Kung sa aton pa, magsalig sila ya sa Diyos nga magpatinad, magbugay, magpakamaayo sa ila. Amo niya kung aton nga lang taon sa puno sa Ginoong katahom nga kamatuoran nga makita naton sa sini nga dinalan sa kasulatan nga amuman ini ang pag-atubang naton sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi ila binagid sa bag-o nga tuig nga ginbugay sang Ginoo sa aton. We need to live a life of faith, dependence upon God rather than dependence upon our human ability. Sa ginambal na kon madamo sing pahito ang tawo. Apang nibaluan naton nga ang plano kang tinutuyo sa Ginoo amugid ang matuman. Kakatahom diri nga makita naton sa puno sa Ginoo, ginatudluan kita sang Dios nga magsalig kag subong man magtuo sa iya. Amo ini nga pwede niya man nga ibutang ang katawan niya didto sa Ehipto. Imbis na nga ibutang sa Kanaan, pwede man tani nga digto niya ginsaad nga magpangabuhi si Abraham kag ang iya nga mga kaliwatan. Pero nga digto niya ginbutang sa mga kabukiran. Kay nibaluan naton niya nga masami ang katawan nagamuad kag nagatinad sa mga ginatawag naton dira lapit sa suba kag subong man mga patag nga mga duog. Amo na makita naton dira ang Babylon diin, ang Alexandria diin, ang Mesopotamia, ano na sila nga mga duog. Ang Roma, makita tama no? Ina sila, mga duog ina, nga masami, yara sa patag, kag subong man, nga tamaan ka bunayag, ang tubig, ukon ang iladra, nga pangabuhi. Sa piya kabahin ginbutang sa Diyos ang katawan sa Israel, sa mga kabukiran, sa mga narupyakan. Ano ginatudlo diri sa Diyos sa ila? Ang inyo nga rason nga nagtinad kamo, hindi tungod sang inyo nga pagpaningwa kag pagpahito, kun hindi tungod sa inyo pagsalig sa akon nga ako ang magpakamaayo kag magpatinad sa inyo. Amo niya kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo katahuman, no? New territory, from the land of bondage to the land of promise. From Egypt to Canaan. From slavery to freedom. New territory. New navigational system. Sang nagalagaw sila sa kamingawan. Ano ang nagagiya sa ila? Kung madumduman niyo pa, kung sa kadlawon, amo ang pillar of cloud, haligi nga panganod. Pag-abot sa kagabihon, ano ang nagagiya sa ila? Pillar of fire, haligi nga kalayo. Amo ina ang nagaupod sa ila, nagagiya sa ila, apang pag-abot nila sa pagtabok nila sa Jordan River. Ano na ang nagagiya sa ila? Ang hambal sa Diyos sa ka-Joshua, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Thou shalt meditate therein day and night. Ara na ang kasulatan. Most probably, ang Torah, the first 5 books of the Bible, ginakaptan na nila. Kag amo na ila nga pagapamalandungan, amo inang ila nga pagatunan, kay dra nila mahibaluan kung sinong Diyos sa ila kabuhi, anong tinutuyo kag plano sang Diyos para sa ila kabuhi, kag subong man kung paano sila magkabuhi sa tubangan
sang Ginoo nga may kahayusan, kag subong man katin-aran, kag kalipayan. Tun-an nila ang pulong sang Dios. That's their new navigational system. Sa aton espiritu ng pagkabuhi katahom, yara ang kumpleto nga pulong sang Dios. Wala na kita sang iban pa nga dapat tamdan kun hindi ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo tuman kag himpit nga makagiya sa aton nga magkabuhi kita ayon sa tinutuyo kag plano sang Ginoo para sa imo kag para sa akon. Gani, subong sa dako ang pagpahangkat diri sa aton, wala kita kay balo kung anong yara sa unhan, apang nagkasiguro kita nga nagagiya sa aton na kay balo na sini. Subong nga ginpauna ang kaban sang katipan, the Ark of the Covenant, kag nagsunod ang makatawan sang Dios. Paunahon naton ang Ginoo. Paano naton unahon ang Ginoo? Paano naton ginapauna ang Ginoo? Ang prinsipyo dira, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Unahon naton ang iya kabubuton. Paano naton ibalon ang iya kabubuton? Paagi sa blad ni pulong, tun-an naton ang pulong sa Ginoo, kag paagi sina aton nga sundon, kag ang Ginoo magapatin-ad kag magabugay sa aton. Adayon na naton ini sa dason naman naton nga broadcast. Ininyob yan, alagad sa kinan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapagkamaayo sa inyo.